sa pagpadamo sang imo nga probiotics. Ako ya Sir Kevin, kag Sir GP, I always make it a habit nga wala mintes ang inom ka D3 Bio. Kaya hindi ko ya gusto nga balik-balik ako infection. Once nga malala ka sa infection, ang kantoan mo, hospitalin mo. So hindi ko gusto ya magbalatian, bangod lang sa kagaw, kakapoy ya, kung damo kagaw imit yan, tiga tokar acid mo, gaulser ka. Kung damo kagaw imo lian, tiga UTI kaya damo kagaw mo baga, especially ang TB nga kagaw, tibihon kay. So kung gusto ka nga hindi ka tibihon, wala ka UTI, inom gigas ang D3 Bio adlaw-adlaw. D3 Bio with Physio. May munulaw rin pa ka nga galibot-libot sa imo dugo. Ina tanan makita lang nas D3 Bio. So sa mga inom da D3, D3 Bio na ang pilia. Upgrade na kamo. Hindi mo inom nga D3 lang, sayang lang na. Kulang. Dapat inyo nga D3 may BCO gid. So dako gid perdihon mo kung permi ka lang nagabalatian tungod sa kagaw nga untat imo ubra. Permi ka gagastos bulong. Bakal ka bulong. Kadto pa ka hospital, no? Hindi mo matipan imo pamilya. So dapat practice proper hygiene agud maayo ang external nga panglawason. Kag siyempre, may manog tinlo, may manog patay ka adlaw-adlaw sa imo kagaw. Ano ina? D3 Bio para sa imo nga internal health kag protection batok sa kagaw. So amo na ka importante kung gainom kaya D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sundayunin ang nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody
K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama buong mundo'y magpapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:07 na sa aga ang oras. Ginadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sa DTX 500, the superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sa Mighty C Alkaline Vitamin C, ang #1 nga vitamin C sa bilog nga Pilipinas. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps.
95 News FM. 11 Mbps. Kampiyon, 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 kampiyon! John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso, problema. Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakipoy! Good morning, good morning, good morning. Welcome na sa aton sini nga pagpangalagan sa pang Martes nga edisyon. It's 18 na sa bulan sang Marso. Welcome na sa aton sini nga pagpangalagan sa subong edisyon. Madulong naman kita sa mga balita, mga informasyon, mga report. Aton sini mga kaki-5 reporters nagikan sa ilang mga natungdan nga mga areas of responsibility. Kamusta na kamuda mga kaki-5? Mainit. Along-along gid. Ini man masyado subong kainit gid. Sang sitwasyon diri sa aton sa Iloilo, may below 40 degrees Celsius. Ang Iloilo City subong 37 degrees Celsius. Samtang ang Dumangas sa Iloilo 37 degrees Celsius. Pareho. Iloilo City kag Iloilo City pa Iloilo Province. Pareho ang aton sining heat index. 37 degrees Celsius. So below 40. Mas manami pagid kon mga below 30 no. Welcome na sa aton nga pagpakalagad mga kaki-5. Kumusta na kamuda? Sabi naman ning way untat ang illegal drugs. Ato no sa bilog nga Region 6 mga kaki-5 sa isa lang ka semana. Naging patigayon nga anti-drug operation. Ang isa ka semana ng anti-drug operation, grabe niyo. Kuan lang niyo, grabe ni 32.1 million. 32.1 million pesos nga balor. Sang suspected Shabu ang na-recover sang mga kapulisan, ang mga Station Drug Enforcement Unit. City, municipal, provincial, ag Regional Drug Enforcement Unit SDEU. Ang mga Station Drug Enforcement Unit lang, City Drug Enforcement Unit, Provincial Drug Enforcement Unit, ag Regional Drug Enforcement Unit, RP Regional Police Drug Enforcement Unit, RPD, iyon na kon region na mo. Way tilhang sa buha. Damo gyapon. Wala ko nga 32.1 million pesos isa lang ka semana. Milyon. Grabe ni. Subong adlaw, holiday sa bilog nga isla sang Panay kag Romblon. Muna nga matulotawhay ang aton sini nga mga dalanon subong diri sa syudad kag sa mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo kay wala klase, wala sang trabaho, special non-working holiday. Sa bilog nga isla sang Panay kag subong man sa bilog nga isla sang Romblon. Pinagi ni sa Presidential Proclamation number 430 series of 1989 nga nagadeklarar sang Victory Day sa mga isla sang Panay kag Romblon. Ti holiday subong pawayway kay Martes no. Ti Mayo gina kay holiday subong pawayway kita anay. Ti kalabanan sini ga-relax ara lang sa mga puloyan nila o iban sini makadto sa mga malls.
Magpabulubog na kay ti medyo nagabatyag kita sa mainit-init nga panahon mga kakipay. No ti subong adlaw diri sa aton sa Iloilo sa may Balantang Memorial Cemetery ang aton sini nga gindeklarar nga National Shrine. Balantang Memorial Cemetery pero namtang sa barangay Quintin Salas, Haro. I believe siya kamo. Balantang Memorial Cemetery, National Shrine. Pero ara, location niya sa barangay Quintin Salas, Haro. May ginpatigayon kay na nga wreath laying ceremony. Kay na sa aga. Dira sa Balantang Memorial Cemetery, National Shrine. Sa barangay Quintin Salas, sa Haro. Sa kabahin sa ika-80 88 Victory Day celebration. Ikintambukan ini sangkapin sa mga 1,500 ka mga nagtambong, including ang mga sons and daughters, mga apo kag mga kaapuhan sa mga war veterans, mga post-war veterans, members ng Veterans Federation of the Philippines in Western Visayas, kag mga representative salin sa mga NGOs, kag mga agencies na nagtipon na nakatag sang tribute sa heroism sadtong mga nag-away during sang World War II. Ang mga local government officials salin sa Iloilo City kag sa probinsya sa Iloilo nakapod sa sining commemoration. Ang Victory Day ginaobserbaran kada Marso 18 na nakamarka sang liberation of Panay and Romblon alin sa Japanese forces sadtong 1945. Kambar sang kilala ko niya Mayo Subong, Marso 18, Liberation sang Panay and London. Liberation of Panay and London. Liberation of Panay and Romblon. May kaywatan kay na dira sa Balantang National Shrine. Dira sa Barangay Quintin Salas sa Haro, Iloilo City. Ano mo, ang importante ni kinala, commemorate naton aton sini nga mga bangganian, ang mga maisog nga mga World War II veteran. Why na sila na nabilin mga apo, mga kabataan, mga apo sa tuhod, pero ara sila sa gihapon nga nagarepresent sa ila sini nga mga autoran na nagpakig-away sa aton, na nag-liberate sang isla sang Panay kag Romblon. Dumduman ko sang una sang presidente sang Republika sang Pilipinas, si former President Fidel Ramos. Pila ka bises nga ginkantuan niya kada Marso 18, nagakadto siya sa Iloilo, nagabisita dira sa Balantang National Shrine. Dito sa mga shrine blasang mga baganihan naton, dito sa Gimbal sa Tigbawan, kapila sa kabisis nga nagbalik-balik ka mga kakipay. Oras sa aton sining pagpangalagad, las 11:17 na. Padayon kamo nga nagapamati diri sa 11 Mbps, mga balita ka public service diri sa Key 5 News FM Iloilo. Iban pa naton yung mga balita, samtang nga ginaulat-ulat sang kampo sang pamilya Duterte ang gin-file nila nga petisyon for writ of habeas corpus. Gin-file ini against sa gobyerno sang Pilipinas. Gina-allege sang pamilya Duterte ang iyasin nga mga kabataan nga mo nagpasaka sang petisyon sa Korte Suprema gin-kidnap si former President Rodrigo Duterte. Ang ining writ of habeas corpus, isa ini katikang para sa madasig na mapresentar ang subject o kung ang ginapangita sa iya sininga pamilya.
Amo ning writ of habeas corpus nga ginahulat subong sang aton sini nga mga kotoran ilabi na gid sang pamilya Duterte nga nagpasaka sining petisyon sa Korte Suprema. Ano ang writ of habeas corpus sa overview sini? Is a court order nga nagakamand that a person nga pagadalon before a judge to determine sang iya sini nga detention kon bala lawful, legal bala ang detention sa isa ka persona kag naka-ensure sang proteksyon sang individual kinamatarong no, protection of individual liberty against unlawful restraints. Amoy ng writ of habeas corpus no nga gina-file nga petisyon sa mga kabataan ni former President Rodrigo Duterte, Congressman Paulo Duterte, Mayor Baste Duterte, ag Veronica Kitty Duterte. Angin pata sa kanila nga writ of habeas corpus mga kakipay. Bining habeas corpus is a Latin phrase that literally means produce. I-produce mo ang lawas, ang warm body sang isa ka persona. A writ of habeas corpus is an order or a summon applied for by the prisoner or by somebody on his or her behalf and is addressed to the person, agency, or prison holding the prisoner. It is used to establish whether the state has the authority sa pag-detain sang prisoner in question. May kabahin sang writ of habeas corpus nga gin-file nila. So bot silingon nga sa ila sining kwan nga petisyon. Ang writ of habeas corpus ay ini is an equitable remedy by which the report can be made to a court bawat kay may ginaligar nga unlawful detention or imprisonment. So, bangod kay nag-file ang kabataan ni former President Rodrigo Duterte kon magwa ini kon in favor i-grant doan ni kabagay mo lang i-grant ini kon i-deny kon mangin mutan academic bangod kay si President Duterte ato dito sa The Hague, Netherlands sa International Criminal Court bangod kay gindakop siya may warrant of arrest siya sa kaso nga crime against humanity nga nahimo ko no from November 2011 to 2019. Iti ang Pilipinas nagwa sa Statute of Rome Statute or ang nagtukod sang International Criminal Court. Pasakaan sa kaso ang mga napasaka sa kaso sa kay former President Duterte amo si former Senator Antonio Trillanes IV kag iban pa nga mga human rights groups at madamo kuno sa mga witnesses na nakuha ang mga nagreklamo ilabi na gid ang mga nagpangamot nagpamatay upon orders of former President Duterte sang inisa mayor sang Davao City. Subong daan nga adlaw Martes, amoning adlaw nga dito yung sa Metro Manila, holiday malang sa bongya, special non-working holiday sa Panay, Hall of Island ng Panay and Romblon. But silingon outside sang Panay kag Romblon, regular working day today.
So dito sa Metro Manila, Korte Suprema kay Martes subong no. Labanan sa mga desisyon sa Korte Suprema. Ang mga urgent motion, mga order patikayon sa sang in-bank hearing. In-bank pala tanan nga members ang sa Korte Suprema. Ang nagapatikayon sang in-bank hearing sa mga petisyon nga ginpasaka sa ilas ini. Ito amo ning pinakamataas nga hukom ang Korte Suprema. Kung sa diin nakadesisyon ini ato lang ding nahambal nga ti kon sa legal nga balasihan ini naton pagpangunahan ang mga desisyon sa Korte Suprema para ini ma-preempt no kay ti ini matakambal nga i-grant ini magkitakambal nga i-deny. Nakadepende ina sang mga ebidensya nga ginapresentar sang petitioner kag sang ginpetisyonan amo ang gobyerno sang Pilipinas. Kung sa din, isa sa mga problema sini kay ang Solicitor General na supposed to be siya ni ang mangin lawyer sang bilog nga Republika sang Pilipinas, si Solicitor General Minardo Guevara. So galing nag-file sa sang recuse sa Korte Suprema na hindi siya magpailabot, hindi siya magtindog bilang mga abogado sang aton sining pungsod. So si sino ang magatindog? Iti ginatindugan sang Solicitor General nga hindi member sang ICC, International Criminal Court ang Pilipinas. Ay nagwa na ini sang 2019. Sang 2019 ang Secretary sa Department of Justice at the time, amo si subong Solicitor General Minardo Guevara. Isa sa mga trusted, isa sa mga respected lawyers ang Pilipinas. Kaya mo ini, no? So why? So anong mangin desisyon sini kay ti gintagaan sa to nga gina-comment sa Korte Suprema ang mga gin-charge or ang mga gin-side ng petisyon. Naka-file na bala sila? Okay, subong adlaw ng Martes. So, brantayan naton ini. Subong manog alas 12 na. May kalabanan sila nagagluwa mga hapon. Before 5 p.m. ay bantayan kita. Duwa mo lang na kabagay. I-grant ang petisyon for writ of habeas corpus or i-deny. Kason kay nangin mute an academic na. Kabal sa kilala ko mute an epidemic. Kilala ko malam mute an epidemic na. Iti ato na sa ICC sa custody sang korte sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands, si former President Rodrigo Duterte. Oras aton sini nga pagpangalagad mga kaki 5 + 11:27 na. Ang may pag-delay kuno nga gamay no, bangod sang minor, may kapangatubang kuno sang minor nga delay. Ang Iloilo Guimaras Negros Bridge ilabi na gid ang phase 1 among kay PGN mo PGN Bridge Panay Guimaras Negros. Ang phase 1 amo ining Panay Guimaras Bridge. Supposed to be makasugod na ang construction. Before sa matapos ang term kuno ni President Ferdinand Marcos Jr. mainagurahan na. So subong mga balita naton nga may minor delay ang Iloilo Guimaras Bridge. Speaking of Iloilo Guimaras Bridge lang, kaya mo na yung phase 1 mo. Phase 2 pa na yung Guimaras Negros Bridge. Nagaangot sa ang tatlo ka mga isla, ang Panay, Guimaras kag Negros. Ayun ang construction sang Iloilo Guimaras Bridge. Naka-experience siya sang slight delay. Bangod sang kinanglanon pa nga dugang nga detailed engineering study. Detailed engineering study, dugang pa. Ay ini natin pagdali-dalion kay ti kabalo magita ti DPWH man ang nagapanguna da bisan nga ini isa ka loan no ulam ini
sang naton sa Korea. May update sining sa meeting sa National Economic and Development Authority o NEDA sa pagpanguna ni Secretary Arsenio Balisacan na ang mga engineers magari assess ang project, maka-increase ang planned construction depth niya. 75 meters to 150 meters ang kadalumon. Abaw, huwag yung dali-dali nyo nga 75 meters ang kadalumon sang haligin niya, kung kulom niya. Pero dapat nga 150 meters. Kung dali-dali nyo naman ramal naman ang regional director nga Tikalon. Obrahan nyo na. Kung ano ang plano, ano ang programa, sundan nyo lang. Tuloy mo man ang ginambal sang direktor sa unas DPWH sa kontraktor sang ongka flyover. Kanya mo ni may nag-question bla. Kanya obrahan nyo lang bla kung ano ang plano, obrahan nyo lang, sundan nyo lang. Kaya kagin dali-dali ginobra, way tupa. Kita mo kabos. Kita mo may pag-usmod sa subong ginaobra gyapon, way katapusan ng obra. Yung dali-dali ni nanay nga 75 meters lang, gali 150 meters. Wow, ate, tani, osmod naman Ang requirements nga kinanglanon naka-necessitate sang review sang detailed engineering study before sa pagwa sang notice to proceed. Si Secretary Balisacan nag-inspect sang site para sa Guimaras Negros Bridge dito sa Guimaras Negros Bridge dito sa Pulo Pandan Negros Occidental. Ang detailed engineering study sa Guimaras Negros Bridge gina-expectar nga makasugod 6 months after sang completion sang Iloilo o konsang Panay Guimaras Bridge study. Kaya ang delay ngayon naga-express ang confidence nga Guimaras Negros Bridge magapabilin na isa sa mga national government priority projects. Kahit dapat matapos ini on or before 2028. Kamo ining mga ginaistoryahan naton subong dapat nga sigurado bala ini tapagdalian kay basi may nolsol naman kita mausmod naman. Dekado nga nadis dagat nga daan Hindi basta-basta dapat mga kwankid, mga experts. Hindi lang experts, quote-unquote nga kuno. Expert, kuno. K-O-U-N-O bla. Expert man gani. Pero may sugpon nga, quote-unquote nga kuno, K-U-N-O. Expert, kuno. Dapat nga siguradong aton sininga detailed engineering sa sininga proyekto. Dili-dili gamay, ang importante nga sigurado ay hindi ini tansan, ini bagongon, hindi ini bato, kundi kwarta ini nga gin loan. Kung gin loan, bayran naton ina ang principal and of course bayran naton ang interest. Oras aton sini nga pagpangalagad, las 11:32 na mga kakifay. Happy birthday lang na kay pare Ricky Murguia. Sa LTO, pare Ricky Murguia, happy birthday! Magpainom ka naman. Happy birthday, kid. Salamat, kid. Balik kita dugay-dugay mga kakifay ba sa dugang nga mga informasyon sa mga balita pagkatapos kid lamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika.
tilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangyayado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadala sa laban. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Miguel. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalaghan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaghan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay ag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-ibong sa bago nga paglaong. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, inbutang niya gapon kami sa manami nga building, intagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako ato nga reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minmoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag na serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Nagumpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan nga mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon yang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay.
dugay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton sini nga pagpagalagad mga kakifay diri sa 11 Mbps. Ari-anay na may nadakpan. Nadakpan siya pero hindi niya pagprisohon. Ini man pagpusasan. Ini man ikarga sa Learjet kay dalon sa The Hague, Netherlands ha. Nadakpan siya kay gapamati sa K5 News FM mo. Amo niyang dakop nga way ka ginapusasan, way ka ginapriso. Way ka ginadala sa Gulfstream nga Learjet. Executive jet G550 pakadto sa Netherlands. Kundi ginatagaan ka sang isa ka baksang kape nga saboroso kag healthy ni Dr. Ramil Oy. Check natin si Kaki 5 AJ Cordoba. Sino nang dakpan mo Kaki 5 AJ? Yes, Kaki 5 dyan, no? Ari kita diri sa Barangay Libertad Lapos, no? Oh, Libertad? Libertad Lapos. Oh, dakpan ged? Yes. Hindi mo pang ikarga sa jet pakadto sa Netherlands? Ikarga talang guro sa paskrap dre. Sino ang napamatian niya? No Russia na dakpan? Bago lang yun. Kilala kong ginapamatian niya. Oo, sino ang matian niya? Bati ko daw si John Sapio. Akle? Ang bal nila, si may kapamati sa akong de. Basta K5 yan, amo na sa K5 yan kapamati. Grabe, no? Hindi lang ginaka-K5 dyan, no? Kaya nga ginapamatian, no? Antex pa nga old cassette. Amo na yung kampiyon. 40 years old na ko, no? Ang cassette. Bawo kampiyon. Amo na yung kampiyon. Yes, so pamatian na ito malaki K5 dyan si Sir Nole Mabasa, no? Parang kagawad na di siya. Proceed. Ano nga? Pamatian na ito K5 dyan, Sir Paul. Okay, so sa subong no, ari kita diri sa Barangay Libertad Lapos. Naglibot-libot kita diri no sa mga pamalay diri. Kag isagid ang nabatian nato no, so nagpundo kita kay kuan naton sa video si Sir ni o kon si Mama ni. Uy. Dugo, Sir may magto. Sir may magto imo ni radyo. Imo ni radyo. Pinay na yun tara nga. Gapamati ka diri sa K5 gali 11 Mbps kay Jan Sapio. Jan Sapio. Tibalaan mo na nga ang K5 subong radyo bandera sa una. Oo. So magluwas mo sini orasan o kapag inuras masami nagapamati. Ito mga oras. Oo. Tapos punagaya. Kay Ted Francia. Oo. Kun gabi ilap at ka ba kay Sir John Capulot? Oo, John Capulot eh. Ito na ito una. Kun hapon niya kay Enrico Sorita sa El Castigador. So bati amo ni dira ang programa sang K5 News FM Lilo no nga kumadakpan ikaw may ara ikaw sang isa ka box nga kape. So okay ka may kape ka sa K5. Thank you very much. Oo. Ano mambal mo sa K5 News FM Lilo kay Dr. Ramil Uy kay ikaw nakabaton diri sang kampiyon nga kape. Matamo nga salamat kay mo ni porme na pamatian ng estasyon. Oo. Sa pareho nimo nga mga tagpalamati abi ang daha sila nga para sila makabaton man sang kampiyon nga kape. Kay mo diri sa barangay. Magpamati ko mo sa K5 News FM. Oo. Kay namin ni estasyon tapos
sa mga balita. Impormasyon sa kayong lawas. Hindi lang ina, no? May ara pag ikaw sang coupon nga pagabatunon, kay nagapamati ikaw sa K5. Ang coupon nga ini pagapilapan mo. Kada semana ginadraw. Kung matakpan ay kung malawagan ikaw, may ara ikaw sa cash or appliances nga pagadagon. Sa mga produkto ni Doc Ramil Uy, ano nga mga product diri ang imo nagamit pagit? Para sa D3 Bio. D3 Bio gagamit ka? DTX 500 ya. Gagamit mo na eh. Oo. So ang kape first time mo pala na magamit? O kape mo na yun, pag wala mo na yun. Oo. Sige. Ano pangalan mo guys, sir? Kagawan. Kagawad Nuli mabasa, no? Sige sir, thank you so much sa padayon nga pagsuporta sa K5 News FM Ililo kag paggamit sa produkto ni Doc Ramiloy. Tagantay ikaw coupon na. So gimpagwa mo kada udto diri gina diya ka plaster ang imong fan speaker. Aba, timayo-mayo gid. K5 BJ. K5 dyan. Do ini man to akong tingog daw punga man to. Siyempre, old na ang iyang radyo, tinaga-batsyag naman ka K5 dyan. Batsyag ko gali, hindi man to gali, no? Pero by the way, grabe ka pamati. Subong dito ko na sa Kwanos, Mario Brero. May nalabayan to si Migota. Si Kagawad na. Oo, may nakasigabong ko no to. Pero galing kay nalabayan niya lang. May sa kapangayo sa ngalan. Ati, why problema? Pero importante, K5 ko nung matian niya to. Kag sa barangay Kaingin, distrito sang Lapas, gapamati subong gid sa aton si Manny Espura, Cecil and family sa barangay Kaingin Lapas. Ati, chimpuhan tayo nakakipad dyan, no? Hindi na sila magunta sa pagpamati sa aton. Kaya ang... si Kagawad Arnold ba, feedback sa aton, hindi nga pamati labayan niya. Okay. Hindi, wala naman na. Sige, importante ang loyalty do ari pagapon. Yes, sakto gid. Kagawad Arnold, salamat gid ah. Mga labayan nga pamati, ginakuha ni sa akon, gina-forward jud niya nga pamati si mo dio. Sabi Kagawad, i-send rin sa ako ng address. Oo, para nga mapadaog dito kape ah. Di, para nga hindi man sila masunggod. Ti pinakabilog ko po natang mo na sa kay Rolly mabasa. Tatlo kagipad dyan. Okay. Ti kampiyon? Oo. Sige ah. Tiyo, kay basi lang alang ta. Sige kagipad dyan, no? Ang ini nga balita, no? Ginadulunggit sa kaluwas ang DTX Copimex. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa kay ni kagipad. Reispi, umalay nga palangga pumuluyo sa banwa sang kututan. Kagikan diri sa Barangay Libertad Lapos, Kopod si Kakipad Idmar Likinya, ako naman si Kakipad AG, kung tumo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, Talingawan, sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Nagawa na nila, nakikinig na sila sa K5 News FM. Salamat kita kay Sir Rolly Mabasa dira sa Barangay Libertad Lapos. Kagwa mo da sa Libertad Bla sa may kilidalan da arada si Dr. Albert Grijalbo. Ang iya sininga dental clinic kapamati man sa programa tas bong dok mayong odto gida ha. Sa may Abanilla Street Bla ka K5 ka K5 Paul si Dr. Albert Grijalbo isa ka sikat nga dentist. Nami mapagabot kang ipon, away sakit. Dok, damo gid nga salamat ang pamati draman sa Lapos, no? Sa may Harandon Estate ni saya kay ti Libertad ti Tabukanay man sila ipingay man nga barangay sa Lapos. Babalik kita dugay-dugay sa dugan naton nya mga impormasyon ka mga balita diri sa K5 News FM Iloilo pagkatapos ang DTX 500 Health Alert kag sang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. K5 News FM. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulis sa iya, ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon, ang motibo sang krimen.
pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tapos ako na. Luha ito, luha ako. Sabi mo yung basko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabata na ako na. Dok, happy birthday. Sana malagyan ako na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon nagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandemya. Kami na naman ang inyong TTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa maiit na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted, at dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng desugared sugarcane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disabilities Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas
matigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang MyTC naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan ko nurse, hindi ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week na ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500 bilis sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ng MyTC, the alkaline vitamin C para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain nakakapagpatay. Oras sa K5 News of Philippines, ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasa inyo ang MyTC Network News. MyTC Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Sama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. MyTC Network News. MyTC Network News. MyTC Network News. MyTC Network News. Headlines. At sa ulo ng mga nagbabagang balita. Headlines. Ika-80 anibersaryo ng Liberation of Panay ginunita sa lungsod ng Iloilo. Headlines. Di umano'y inkuwentro na naganap sa Negros Occidental nagdulot ng pangamba sa mga residente. Samantala, rescue equipment para sa ilang ahensya sa Olongapo City ipinamahagi ng lokal na pamahalaan. Dalawang pinaghihinalaang di umano'y pumatay sa Slovakian national sa Boracay hawak na ng mga otoridad. 13 years old na dalagita natagpo ang patay at wala ng saplot sa Leyte. Isang babae patay matapos mabangga ng SUV ang sinasakyang kotse sa Antique. Samantala, mahigit 7 million pesos nang hinihinalang shabu na samsam ng pulisya sa Dumaguete. 300,000 pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo na sabat ng mga otoridad sa Capiz. At dalawang estudyanteng tumalo sa Marcos Bridge sa Cagayan de Oro na iligtas. MyTC Network News. MyTC Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang MyTC Network News na mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, ika-80 anibersaryo ng Liberation of Panay ginunita sa lungsod ng Iloilo. Ang kampyon na balitang yan, hati de K5 Kim Kaluyo. Ginunita ng mga veterans at mga opisyal ng lungsod ng Iloilo ang ika-80 anibersaryo ng Liberation of Panay ngayong araw Marso 18, 2025. Nagsagawa ng programa at floral offering at paglagay ng bandera ng Pilipinas sa libingan ng mga sundalo kabilang na ang mga unknown soldiers. Ayon pa kay Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganson, isang inspirasyon ang ginawang sakripisyo at ang pinakitang tapang ng mga sundalo. Ang Liberation of Panay ay nangyari noong March 18, 1945 kung saan nakarating ang 40th Division ng US Army sa Pararatigbawan upang palayain ang Panay, Romblon at Guimaras mula sa kamay ng Imperial Japanese Forces, nananatiling special at non-working holiday sa nasabing mga isla. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News.
Samantala, di umano'y inkwentro na naganap sa Negros Occidental nagdulot ng pangamba sa mga residente. Detalye ng balitang yan, hati ni K5 Sunshine Lacson. Nagdulot na matinding takot sa mga residente sa bayan ng Tubuso sa Negros Occidental ang narinig na malalakas na putok mula sa Sitio Bairan sa Barangay General Luna pasado 7 ng umaga ngayong araw ng Martes. Sa isang video, narinig ang malalakas na putok ng armas mula sa bulubunduking bahagi ng naturang bayan. Ayon sa ilang residente, narinig nila ang malalakas na putok habang naglalakad patungo sa paaralan upang ihatid sana ang mga estudyante. Kinumpirma naman ng isang ginang mula sa bayan ng Tubuso na ligtas na sila matapos tumakas mula sa kanilang sitio upang maiwasan ang kapahamakan. Naghihintay pa ng kumpirmasyon ang K5 News FM sa Negros Occidental mula sa mga otoridad kung may naganap na inkwentro sa pagitan ng militar at New People's Army o NPA sa bayan ng Tubuso ngayong umaga. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Rescue equipment para sa ilang ahensya sa Olongapo City ipinamahagi ng lokal na pamahalaan. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Smile Abrera. Ipinamahagi ng lokal pamahalaan ng Olongapo City sa pangunguna ni Mayor Attorney Roland C. Paulino Jr. at ng Disaster Risk Reduction and Management Office ang 15 rescue boats at iba pang kagamitan sa mga barangay, Bureau of Fire Protection at sa Olongapo City Police Office. Layunin ng hakbang na ito na palakasin ang kakayahan ng lungsod sa pagtugon sa mga emergency. Kabilang sa mga natanggap ang water rescue PPEs tulad ng helmet, throw bags at rescue tubes upang tiyakin ang kaligtasan ng mga rescuers sa panahon ng sakuna. Ang mga kagamitan ay bahagi ng pagsisikap na magbigay ng mas maayos at epektibong serbisyo sa panahon ng mga kalamidad. Dagdag pa rito, ipinagkaloob ang isang troop carrier para sa DRRMO upang mapabilis ang operasyon at evacuation efforts. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang mga bagong kagamitan ay mahalagang hakbang para sa mas maayos na disaster preparedness at response sa lungsod ng Olongapo. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Balita at Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Olongapo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, dalawang pinaghihinalaang di umano'y pumatay sa Slovakian national sa Boracay, hawak na ng mga otoridad. Detalye ng balitang yan, hati ni K5 Leonard Daviray. Hawak na ng Special Investigation Task Group ng Philippine National Police o PNP ang 2 sa 3 person of interest o POI sa pagpaslang sa 23 anyos na Slovak national sa isla ng Boracay. Ayon sa mga otoridad, may mga witness na tumulong sa kanila para maituro ang 3 mga person of interest sa pagpatay kay Micaela Mikova. Sinasabing may mga records illegal ng droga noong nakaraang taon ang 2 sa mga person of interest. Samantala, base naman sa inilabas na official report galing sa medical examiner, may mga sinyales ng blunt force injury at sexual abuse ang katawan ng biktima. Dahil dito, ipinasiguro ng Police Regional Office 6 na hindi sila titigil hanggat hindi na ibibigay ang hustisya sa pagkamatay ni Mikova. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viraye para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din mga K5, 13 years old na dalagita natagpo ang patay at wala ng saplot sa Leyte. Detalye ng balitang yan, hati naman ni K5 Eunice Lagado. Hubot-hubad at wala ng buhay nang matagpuan sa loob ng isang kapilya ang 13 anyos na dalagita sa barangay Hipusngo, Baybay City, Leyte. Nakilala ang biktima na si alias Mary. Sa inisyal na impormasyon na nakuha ng K5 News FM Tacloban na pag-alaman na una munang na-report
na nawawala ang biktima noong Sabado at kahapon. Nang umaga ay natagpuan ang bangkay nito na itinago sa ilalim ng altar. Sa ngayon ay patuloy pa ang ginagawang investigasyon ng mga kapulisan sa naturang krimen. Hustisya naman ang sigaw ng pamilya ng biktima na isang aktibong miyembro ng youth organization sa kanilang lugar. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Eunice Sevillana Lagado para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasayahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa iba pang detalye ng mga balita. Isang babae patay matapos mabangga ng SUV ang sinasakyang kotse sa Antique. Balitang hatid ni K5 Family Palanog. Binawian ng buhay ang isang babae habang sugatan naman ang kanyang asawa at 2 taong gulang na anak matapos mabangga ng isang Toyota Innova ang kanilang sinasakyang top-down dakong alas 10:30 ng umaga noong March 15 sa Barangay Caridad, Hamtic, Antique. Hinilala mga biktima na sakay ng top-down kay alias Norly, 36 anyos, driver, kanyang asawa na namatay na si alias Maricar, 29 anyos, at 2 taong gulang na anak at mga residente ng Barangay Kalala, Hamtic, Antique. Habang ang suspect naman na driver ng Toyota Innova ang kinilala kay alias Ben, 75 anyos at residente ng Bilison, Antique. Ayon kay Police Lieutenant Sirlan Mabakyaw, Deputy Chief of Police ng Hamtic Municipal Police Station, nasa parehong linya na papuntang San Jose de Buenavista na direksyon ang 2 sasakyan. Pagdating sa lugar ng insidente, lumiko sa kaliwang direksyon ang driver ng top-down para magpagasolina, subalit nabangga ito ng nakasunod na Toyota, rason na tumilapon ang mga biktima na sakay ng top-down. Habang ang Toyota naman na minamaneho ng suspect ang lumiko sa kanang direksyon at umararo ng 2 pang nakapark na motorsiklo sa tabi ng highway bago dumiretso sa palayan. Pinahayag din ni Police Lieutenant Mabakyaw na base rin sa salaysay ng driver ng top-down na sa kanyang kalkulasyon, malayo pa ang distansya ng sasakyan bago ito lumiko. Dagdag pa ng opisyal na ang driver naman ng Toyota na nanggaling pa sa Iloilo ang nakaramdam ng fatigue at posible na kaidlip dahilan na hindi ito kaagad nakapagpreno. Nagtamo ng minor injuries ang driver at 2 taong gulang na anak at ang asawa naman ang may sugat sa ulo na dahilan ng kanyang pagkamatay, habang sugat naman sa muka ang natamo ng suspect. Sa ngayon, nasa kustodiya ng Hamtic MPS ang suspect na maharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Para sa Mighty C Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, mahigit 7 million pesos ng hinihinalang shabu na samsam ng pulisya sa Dumaguete. Detalye ng balitang yan, hati kay K5 James sa Bandukilyo. Nasa 16 na natulak ng droga ang naaresto ng pulisya sa Dumaguete City, Negros Oriental mula Enero 1 hanggang Marso 15 ngayong taon. Ito ang ibinunyag ni Police Captain Roderick Mahipo sa pinuno ng operasyon ng Dumaguete City Police Station sa programang No Po at Your Service noong nakarang araw. Sinabi ni Mahipos na noong mga panahong iyon ay nagsagawa sila ng 13 anti-illegal drugs operations at nasamsam ang 1,061.60 gram ng hinihinalang shabu na nagkakalaga ng 7,219,016 pesos. Habang sa kampanya laban sa illegal na sugal, naaresto nila ang 56 na sugarol at nasamsam ang bit money na nagkakahalaga ng 5,587 pesos. Samantala, 25 wanted din ang kanilang naaresto kung saan 5 dito ay most wanted person. Sinasabing nasa 15 baril na walang lisensya naman ang isinuko ng mga bayhawak sa kanilang kampanya laban sa loose firearms. Ayon sa opisyal na ang resulta ng kanilang operasyon ay nagpapakita lamang na seryoso ang mga otoridad sa nasugpuin ang kriminalidad sa lungsod ng Dumaguete upang masiguro ang seguridad ng mga taong bayan. Ako si K5 James de Trebayo Bandukilyo para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Gawin din 300,000 pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo na sabat ng mga otoridad sa Capiz. Balitang hatid ni K5 Jolito Borda. Nakumpiska ng Capiz Maritime Police ang 300,000 pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo mula sa isang mister sa barangay Milibili, Rojas City, Capiz. Ito ang kinumpirma ni Police Captain Semdan Sichon ng Capiz Maritime Police Station. Ayon sa opisyal, mula pa sa Negros Occidental ang mga smuggled na sigarilyo na nasabat sa bahay
babae ng subject na si Cesar Sabtal alias Alog ng Zamboanga City. Nagbebenta o mano si Alog ng sigarilyo sa murang halaga sa bulubunduking bahagi ng lalawigan. Nabatid na noon pang Nobyembre 2024 na monitor ang mga aktibidad ng sospek at nabalidate ang impormasyon hinggil sa kanyang mga iligal na aktibidad. Ang sospek sa ngayon ay nananatili sa kustodiya ng Capiz Maritime Police Group at nakatakdang sa sampahan ng kaukulang kaso. Para sa Mighty Network News, ito si K5 Julito Valles Borda para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz, K5 News FM. Mighty Network News. Mighty Network News. At dalawang estudyanteng tumalon sa Marcos Bridge sa Cagayan de Oro na iligtas. Detalye ng balitang yan, hati naman ni K5K Buscaino. Buhay ang dalawang junior high students na tumalon sa Marcos Bridge, Cagayan de Oro. Nakita ang dalawang mag-aaral na babae sa isang universidad, suot ang kanilang uniforme na nakatayo sa tulay alas 6 ng gabi. Biglang tumalon ang isa at sumunod ang kanyang kasama. Kaya't humingi ng tulong ang mga saksi sa pangyayari sa otoridad. Agad namang rumisponde ang CDRMD at Philippine Coast Guard sa kalagitnaan ng retrieval operation ng PCG sa madilim na ilog. Malapit sa Marcos Bridge, may napansin na dalawang tao sa tabi ng ilog. Nilapitan ito ng otoridad dahil sa paghihinala na gumagamit ng illegal drugs. Napag-alaman na ang basang-basa at nanginginig na dalawang babae ang tumalon sa Marcos Bridge. Dinala ang nasabing estudyante sa Northern Mindanao Medical Center sakay ng ambulansya. Di pa matukoy kung sinubukang magpakamatay ng isang estudyante kaya tumalon sa tulay na iniligtas naman ng kanyang kasama. Maraming buhay na ang nasawi sa nasabing tulay dahil nagpakamatay. Estudyante man, bata, matanda, lalaki o babae, kaya't himalang nakaligtas ang dalawa. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. Mighty Network News. Mighty Network News. At mga K5 Balitang Abroad, mariing kinundina ng Group of 7 Nations ang patuloy na iligal at mapanuksong aksyon ng China sa Indo-Pacific region, partikular na sa panghaharas ng mga barko sa Pilipinas, partikular sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag ng Embahada ng Estados Unidos, binanggit nito na ang G7 ay seryosong nababahala sa pagtaas ng mga insidente hinggil sa mapanganib na maniobra ng mga CCG at paggamit ng mga ito ng water cannons laban sa mga sasakyang pandagat ng bansa. Samantala, nangako naman ang grupo na magtutulungan upang palakasin ang seguridad at katatagan sa Indo-Pacific habang muling pinagtitibay ang kanilang paninindigan na panatilihin ang isang malaya at ligtas na riyon na batay sa soberanya at paggalang sa karapatang pantao. Network News. Mighty Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng Mighty Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa iniyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Cagayan de Oro, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Rekim Solita sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM Philippines. Kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mbps. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kakifay ang oras. Last 12:18 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sa DTX 500 de Superior Antioxidanta para malikawan naton ang makamamatay nga kanser. Magtumar kita sa DTX 500 adlaw-adlaw.
para makontrol ang aton sini nga diabetes, magtumar kita sang DTX sa 500 adlaw-adlaw. Para malikawan naton ang insomnia. Para mahamo ka atong katulugon kon gabi, mag DTX sa 500 adlaw-adlaw. DTX sa 500 de superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa aton sining pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Ang nga porsyon ginaduluman sa inyo sang Klinika D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Mapatay ang mga malikawan naton ang trangkaso, hilanat, sipon kag ubo. O nagatumar kita sang D3 Bio adlaw-adlaw, kabangot yang D3 Bio nga may extra virgin coconut oil, kagin pamanan sang vitamin D3 na patay niya sini mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi kag mga parasite sa aton sini nga lawas. Ang D3 Bio, kung gusto niyo nga mag-diet, ay kamo kakaon sa madamo kang pagkaon. Ay tumar na kamo sang D3 Bio kay ginakabi kini nga extra energy. Bisan gutom ka, hindi ka magluya, hindi magluya ang imong siniglawas, bangod sang D3 Bio. Subong nga panahon, madamo pagin sang kaso sang dengue, bilog nga Pilipinas. Ga-star ka bala sa balaon nga kag matubig nga lugar nga paborito balayan sang lamok. Taas blang imo hilanat kag may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka o pananakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pulang rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Ini tanan ang sintoma kung patimaan nga basi may dengue ka gani. Magtumar ka sang D3 Bio. Ang D3 Bio superfood supplement. Alin sa extra virgin coconut oil nga ginpamanan sang vitamin D3 nga may mayo nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga alin sa extra virgin coconut oil na parte sang D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin nga alin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa mga pinaka-epektibo ang pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ni ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat-soluble vitamins nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung nadinggi ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium, gabulig man proseso sa platelet aggregation, gabulig man malikawan sa lawas ang bleeding kung impiktar ka sang dengue. Tinuan na og saran para di pagbalayan sa lamok kami dala sang dengue. Di kawan nga mag-stock sa tubig sa aton puluyan nga wala sang taklob. Ag magtumar sang D3 Bio di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo nga hindi magmasakit pag D3 Bio ka? Parisa naton sang Mighty C Alkaline Vitamin C. Number 1 nga vitamin C sa bilog ng Pilipinas. Mighty C ginpabaskog, ginpakusog para mabaskog man ang aton sila immune system kag aton sila nga resistensya para layo kita sa balatian. D3 Bio kag Mighty C di kadilad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kung sa Lazada o kung sa TikTok, idulong sa inyo puluyan. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Iloilo Street, kilid sang Robinson's Haro, Iloilo City, sa Orbi Street, Miagao, Iloilo, sa Cosmart, Kalinog, Iloilo, kag Subuman sa Salvacion Street, Pasig City. Kaya ang bali ni Dr. Amiloy, prevention is better than cure. Maposponggan niya hindi ka magbaratian pagi sa pagtumar sa D3 Bio, Mighty C, kag DTX 500. Kay mabudlay na bulngon kung nagamasakit ka na.
Ara na si Kaki 5 Karen Badilla. Grabe ni, sobra 3 million nga bilis ang sabu sa sulod lang sa isang semana. Nga anti-drug operation, RPDEO, PDEO, SDEO, CDEO. Tanan nga mga anti-drug operation na, grabe nga sabu ni. Signaton sa report ni Kaki 5 Karen Badilla nagikan sa Campo Delgado Police Headquarters. K5 News FM Kampiyon Report. Kaki 5 Karen. Kaki 5 dyan naglabot sa 32.1 million pesos. Grabe, ang balor sa mga ni Kaki 5 dyan, sa mga drug. Oo nga, na-confiscate sa nagkalain-lain nga unit ng Police Regional Office 6 o kon PRO6 Kaki 5 dyan. Sa interview naton kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson naton sa PRO6, ginpahayag si Kaki 5 dyan nga 4,711 grams ang kabugaton sa mga shabu nga na-recover sa nagkalain-lain nga unit sang aton nga kapulisan. Then sa bahay naman sang marijuana, 1,050 grams, 150 grams ang kabugaton naman nga na-recover na may balor naman niya nga 126,000 pesos. Bali ang cover si Kaki 5 dyan, bumalin sang March 8 tubtob March 14 siniya nga tuig Kaki 5 dyan. Kaya according sa kay Lieutenant Colonel Solis nga 73 ka suspect ang naaresto sa di napasakaan na ni sila sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 upon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 pag sa data nga nahawidan sang PRO6 Kaki 5 dyan sunod sa kay Lieutenant Colonel Solis, ang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO ang may pinakadako nga na-recover nga naglabot sa 21.12 million pesos. 21.12 million pesos iya lang ni ka-IPPO sa sulod ya sang isa ka semana. Then ginasundan ini sang Iloilo City Police Office o kon IPPO nga may 5.53 million pesos. 5.53 million pesos nga iya sang Iloilo City Police Office. Then sa Negros Occidental Police Provincial Office, may ara naman sila sa na-confiscate nga 3.6 million pesos. 3.6 million pesos Kaki 5 dyan. Kag according pa, or dugang pa ni Lieutenant Colonel Solis na ang NOCPO o kung ang Negros Occidental, ang may pinakamadamo nga na dakpan nga mga sospek, iti 31 direka sospek ang ilang na aresto. Then ginasundan inis ang IPPO o kung Iloilo Police Provincial Office nga may 16 o kung 16. Then ang Bacolod City Police Office kag Iloilo City Police Office ang may tigpulo ka na aresto Kaki 5 dyan. So pamatian naton bala si Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa PRO6. Sir, ano ang resulta sa week-long operations naton sir sa bugos nga Western Visayas sa mga ginpatigayon ni sir nga bypass operations? Sa aton din patigayon nga isa ka semana nga operations nga nag-umpisa March 8 to 14, naka-recover kita more or less 32 million worth of suspected illegal drugs sa bilog nga Western Visayas, and ang aton nga na-aresto naglabot sa 73 ka mga suspetsado. And ang ini nga mga recovery naton gin-contribute ini sa mga different police units naton sa bilog nga region. Pero ang may pinakadako gidiri is ang aton nga Iloilo Police Provincial Office nga sobra 21 million worth of suspected illegal drugs ang ila na confiscate. Ginasundan sang Iloilo City Police Office more or less 5.5 million pesos worth of illegal drugs. And ikatatlo ang Negros Occidental nga more than 3 million worth of suspected illegal drugs ang ilang na recover. And pag-abot naman sa number of arrest, ang may pinakadamo ang Negros Occidental Police Provincial Office ng may ara 31 ka mga apprehensions, equivalent to 42.4% sang total number of arrested persons. Sir, bali mga pila ni ka operation sir ang napatigayon sa sulod sang isa ka semana?
bunga ini sang more or less mga more than 60 police operations nga gintandak naton sa bilog nga region. Okay, sige. Ang sa wanted person, sir, mga pila ni sila, sir, ang nagkaladakpan? Sa wanted persons naman, along with the campaign naton against illegal drugs, ara man na nagaupod ang aton nga effort against wanted persons and naglabot sa 191 wanted persons sa bilog nga Western Visayas ang aton nga nadakop. Starting March 8 to March 14 nga operations naton. From 191, 33 diri ang in-classified naton as most wanted persons and 158 are other wanted persons. Okay, sige. Sir, may ara. Kaki 5 Karen. Yes, Kaki-5 dyan. Si Lieutenant Colonel Solis, no, sa pag-interview pa ni sa iya, regarding ni sa accomplishments ng PRO6 sa isa kasimana lang gidya Kaki-5 dyan. Grabe, 32.1 million? Grabe, 32.1 million. Kag ang nagapanguna, diri ang IPPO, Kaki-5 dyan, kasi sobra. May kwanto nagligad si Mana to na may 6 million, may 7 million to. 6 million sa Carles, 7 million sa instansya. Grabe, Cebu, no? Oo. Kaya mo man na ang ginapahayag man no, sa aton nga kapulisan, city man o kon province, nga may gina-monitor sila nga Shabulab, kung bala, ni Kaki-5 dyan, no? Mahibaluan tani sa mga masunod na simana or binulan, kung confirm ang iniya nga information nga diri sa aton sa probinsya sang Iloilo, kung may ara gid man bala Kaki-5 dyan o kung wala kay bisan amo na nakabakas ang pag-operate sang aton nga kapulisan pero ang Shabu nagasigi sa gihapon nga Kaki-5 dyan. Kaya bisan diin lang pwede ka sila kadungka kung mag-maintain sa guro sang Shabu laboratory no kabudlay no. Pero kung bal mo nga madungka na no, iban sang unang style sang una maikarga sa barko and then kung lapit nilang gani, ginahulog nila, kag ginasugat sang kwan, ginapahita sang jet ski sa baybay. Amo na nga sige sulod sang Cebu din sa aton, kag hindi ni basta-basta, millions worth of suspected Cebu. Sige man, pero sa Gapon, sige ang anti-drug operation, bisan pang minilyon sige Gapon may untat Yes. Kaya mo man na ang pahanumdum sa naton yung kapulisan, ngati kung hindi sila mag-untat Kaki-5 dyan, no, sa paggusto isang illegal drugs, so hindi man mag-untat ang kapulisan ta sa pag-operate sa Kaki-5 dyan. Okay. Salamat yun, Kaki-5 Karen. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga Kaki-5, healthy coffee, ini nga naghahatag sa maayong benepisyo sa atong lawas tungod sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag sugared sugarcane extract. Ang nga balita, ang ginadulong man sa inyo ni Kaki-5 Reyes Payha Umalay nga palanggaid ang mga taga-Banwa sang Pototan. Ini si Kaki-5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo kinya salamat sa report ni Kaki-5 Karen Badilla nagikan sa aton nga patrol. Cebu is everywhere. Pero suno man naman sa PDEA. Mga sobrano to 90% ka mga barangay ang drug cleared mo pero sige dakop sa Cebu. Drug cleared pero ang PDEA dali na lang mga 100% ka barangay nga maging drug cleared. Pero ang pulis, minilyon ka pesos ang worth sang Cebu ka na-recover. Kaladlawa, no? Ang ini nga portion, ginadulong sa inyo sang DTX 500. DTX 500, di superior antioxidant. Malikawan naton ang makamamatay nga kanser. Kung nagatumar kita adlaw-adlaw sang DTX 500. Madamo sang klase sang cancer, no? Isa dire ang sarcoma. Ang sarcoma isa karero kung tamalagsaw nga sa isang cancer apang ini ang pinakabudlay bolgon ilabi na gid kon yara sa late stage. Duha ka klase sang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma.
60% sa sarcoma nakatubo sa kamot tiil, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors ang kapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sang parte sa lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma: pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, ini magiho nga joint, tinali nga pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Dikawan ang sarcoma kag iban pa nga size sang cancer, magtumar kita sang DTX 500 kag may TC kada adlaw. Kay puno ini sang anti-carcinogenic properties. Ang DTX 500 agon mapungka na pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan nga potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSA o kundi sugarcane extract. Ginpoga nga panit sang tubo. Sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman, isa ka alkaline vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capability sa good patyon na ang mga guba nga selula sang lawas pinagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat pa nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon, mag-DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw para sigurado kita nga healthy. DTX 500 kag Mighty C di kalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Available nationwide. I-order nyo lang sa Shopee, Lazada o kung sa TikTok. Idulong sa inyo sini nga mga puluyan. Available man sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Subong adlaw may libre nga consultation kag check up until 3 PM dira sa Iloilo Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Available man sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo, sa Cosmart, Kalinog, Iloilo, kag sa Salvation Street, Pasig City. Hambal ni Dr. Amiloy, prevention is better than cure. Mabudlay mapos sa punggan, mapos nga hindi ka magbalatyanon kung nagatamar ka permi sang DTX 500. Mighty C kag ditribayo kay mabudlay bulngon ko nagabalatian kana. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mo makita? May nga po lang sa aton sining nga mga live viewers maya on air kag online. Thank you, salamat gid sa kay Ma'am Nadilin Siautong nga nagaisahanon subong didto sa Pasig kay San Enrique Iloilo subong. Kay Ma'am Merly Bustillo, mayong hapon gid Ma'am Merly Bustillo, kay Ma'am Bing sa PSG dira sa Singapore mayong hapon gid no. Kay Sel Baloro Kasiple, bago naman account niya, Ma'am Maricel Baloro Kasiple dira sa Barangay Balabagoharo, Iloilo City, mayong hapon gid. Salamat sa gihapon no. Kay Ma'am Laura Sumakaysay sa Hong Kong, sa kay Sir Benji Astorias, mayong hapon gid. Daw kay classmate ko Mr. Jonathan Saino sang Iloilo City Comedic. Mate, musta landa mayong hapon kay Ma'am Norma Dana Baldoque, mayong hapon gid. Kay Ma'am Erlina Telarma Goles, mayong hapon gid. Tamyo lang bana ko dira kay Noel Goles sa Telecom Compound, Barangay Quintin Sala, Saro, Iloilo City. Kay Sir Win Marcovi, mayong hapon gid no. Kay Sir Arman Bako Goay, mayong hapon gid. Kay Mar Borca, mayong hapon gid. Kay Hodlom Montana, mayong hapon gid sir, salamat gid. Kay Yadni AH Sonyatsak, libot man kamo sa Habiliana para maka-intraman kami sir. Kay K5 man kami kay K5 AJ Habiliana Haro, libot ka man ako no. Kay Rene Rose Talamor, mayong hapon gid. Kay Ma'am Marie Talia Mitsilina from Hong Kong, sige man gyapon ang pick nyo, ang pick account Ma'am Maria. Siguro nagwapahan sa imo ay Ma'am Marie Talia Mitsilina from Hong Kong, mayong hapon gid. Kay Sir Gilbert Mola, mayong hapon gid. Kay GM Alombro, Sir GM Alombro, mayong hapon gid. Kay Benji Astorias, mayong hapon man. Salamat gid kay si Venin, mayong hapon gid no. Kay Sir Macjo Binavides Pilotillo, mayong hapon gid. Kay Sir Rayjan sa K5 News FM Sara. Kay Ma'am Laura Sumakaysay. Kay Sakuragi Siuhoko,
nagapamati man kami sa radyo nga naga-watching live sa program from NCBI Barracks Mega World Mandurriao. Salamat kita sa tanan-tanan naton nga naga-live viewers via on air kag online sa K5 News FM Iloilo. Magbalik kita mga ka-K5. Standby na. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentar. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbudaw, at yung lang nga panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag maglubo sa bagong paglao. Wala sang daya ay bisan anuman kabudlay, wala sang daya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako was ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay, magkabiga sa tao na nagsalit sa akon. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagalan sa laban. Yes, wala ka na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Mayul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan na ginpanganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha,
mag-ibong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, inbutang niya gapon kami sa manami nga building, intagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencean ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya
Ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko, na nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss, nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay, nga nagasiling, wala sang bayaay, bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay, bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay, bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay, bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag utaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Ang 11 Mbps. Mga pikitan ay DTX sa coffee mix. Healthy coffee, nakakapi ka na, nakadetox ka pa ka-healthy. Ini mga kakipay ba? Kung makahigop ikaw sa DTX coffee mix, masatisfy ang imo kaugalingon nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX coffee mix, healthy coffee, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Ako gusto nyo creamy coffee, mag-pre-bio coffee. Pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kon malunggay. That's why healthy. May skim milk kag may creamer. Amoy na nga creamy na healthy pa ang pre-bio coffee. Kung gusto nyo nagatindog bisan tumba na iban, kamuya mabaskog yapon, iban niya tumba nati mag-extend food supplement. Ang extend food supplement, nagapabaskog, nagapatindog sang lawas ta, sang gusto. Nagapabaskog, kag nagapabilin ang aton sining kabaskogon, aton sining pwersa, ang aton nga adrenaline. Wala nagaluya si Manoy. Extend food supplement para sa mga kalalakinan. Mayo pagid kay naga-circulate sang maayong imo sining dugo. Malayo ka sa stroke, malayo ka sa balatian. Extend food supplement. Maligo kita DTX coffee mix o kon DTX beauty soap. Nagapahamot, nagapaputi sa aton sining lawas. Klinika DTX beauty soap mga kakifay. Nagapaprisko, nagapaputi, kag nagapahamot sa lawas natin. Ano pang pangitata kay sumong kinanglan nga paligo kita permi kay mainit ang panahon. Gamit sang Klinika DTX beauty soap. Pag sumong man, pagtapos naton paligo, mag-roll on kita. I-roll on naton sining nga ilok para maputi kag mahamot ang ilok ta. Goodbye, bayabas. Welcome, hamot sa ilok. Kag kung nakasakit ang atong siningat tiyan, bloated ang atong tiyan, problema naton sa tiyan, naga-LBM, i-Klinika Sporbiotics muna yan. Klinika Sporbiotics, Klinika Deofresh, Klinika DTX Beauty Soap, Pre-Bio Coffee, DTX Coffee Mix kag Extend Food Supplement. Mga dekalidad yung mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center
Available nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kung sa Lazada o kung sa TikTok. I-deliver sa inyo sini nga mga puluyan. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina Wellness Center. Diri sa kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, sa Orbis Street, Miagao, Iloilo, sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo, kag sa Salvacion Street, Pasig City. Why na kita time, diri sa aton sining pagpangalagad. Balik kita boss sa 11 Mbps. Ang ngalan sa Damian and Women of K5 News FM Iloilo. Ang inyo ka K5, Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat? K5 News FM. Ang himpilan na pinagkaka